Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Reports, second portion. Ikalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Martes pitsa 12 na bulan sang Enero tuig 2021. Anano ang mga balita ka mga isyu ngaton arangkadahon para karon nga adlaw. Ara na magluwas ang pandemya daw arangkadahon gid sa Kongreso ang pagbulo baliskad naman sang aton kasuguan. Mga charter chains, kambyuhan ang pila nga ara sa aton kasuguan kay ang tuyo sang Malacañang nga dapat kakasungid ining party list system sa aton gobyerno. Kay bangod akig si Presidente Rodrigo Duterte sa Makabayan Block nga suno sa report mga aligasyon may angot ini sa Communist Party of the Philippines New People's Army kag ang iban sini sympathizer gid sang Communist Party of the Philippines. Kung kakasonta ang party list nga sistema sa pungsod Pilipinas, kakasonta tanan-tanan nga party list, ang buot silingonti, kakasonta ang mga partido nga ginbutang sa Kongreso sang aton laye para sa kausa sang mangunguma, kausa sa mga mangingisda, kausa sang mga imol, kausa sa mga manunudlo, kausa kabilugan sa mga worker, nga ginbutang sa aton sinilaye agod nga magdipinsa ka magtalakay sa mga problema sa nagkalain-lain nga sektor. Ito kung isingle out naton ang Makabayan Block, ti anong matabo sini? Kung kakasonta gid man ang party list system, kakasonta tanan-tanan. Kung kakasonta tanan-tanan, malawig ini nga dibatihay. Kaya ari na niya sa aton konstitusyon. Hindi nila lahog-lahog ya. Nga amindahan mo lang, subong sina kahapos ang aton konstitusyon. Dapat mabalon mo ini ang pumuluyo sa bilog nga pungsod Pilipinas kag ang nagkalain-lain nga sektor kag may angot sa party list nga system sang pila naton ka mga kauturan. Dako nga halit ini. Hindi man pwede nga Makabayan Block lang ang kakason mo. Kinanglan kung kakason mo ang party system, kakason mo tanan-tanan. Ngara dira nga partido nga ginbutang inaasang aton kasuguan para magdipinsa sa nagkalain-lain nga sektor. Amo ina, hindi niya lahog-lahog. Ano, pagsiling mo, kakason mo, Makabayan Block lang kakason mo, dako nga diskusyon ini. Dako nga debatihay ini. So, hindi lahog-lahog ining pagtalakay nga ginaduso sang pila ka mga mamalida. Kay bangod lang mando sang presidente, so talakayon pa ini malawig ini nga proseso. Hindi lahog-lahog ini nga proseso, posible pabalon ta pa ang bilog nga pungsod Pilipinas. Ipaagi ta pa sa piniliay. Ipaagi ta pa sa kung ano nga paagi sang pungsod Pilipinas para makakas ining party list system dire sa aton sini sa pungsod Pilipinas. So, ang akig sang aton Malacañang sa Makabayan Block, mahimo, madalasa ang madamo nga mga sektor nga amo nga ginbutang dira sa Kongreso para magdipinsa sa ila kausa. Amo ina nga hindi nila huglahog yasling mga okay. Islan tadayon na.
kakason taning party list system, hindi ini mahimo sa isa lang kaadlaw. Malawig ini nga proseso, kag malawig ini nga debatihay sa Kongreso, sa duwa ka panalgan, sa Kamara de Representantes, kag subongman sa Senado. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:40. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayo na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:45 na. Bakunahay na kita. Gapaabot ka diri sa pungsod Pilipinas sang mga asik-asik sining baksin batok sa COVID-19. Ang dalag ko nga kapungsuran nakakuha na sang ila sinishare. Bangod, may ara sila ya reading nga cash nga kwarta nga ibakal. So ang botsilingon sa bilog nga kalibutan, ang report, mga 80% na ang nabakalya sa mga manggaran nga kapungsuran. May nabilin pa man kita nga pila ka porsyento nga karon ginatingwaan sa pungsod Pilipinas nga makuha ini. Kaya pinsarabla, kung mag 80% nakuha sa mga manggaran nga pungsod, ti pila na ka porsyentong bilin sa aton. Dumugan pa inis ang pila ka mga kapungsuran sa Asya. Lain nagiman niya kung may kwarta ka, kay insigida makabakal ka. Kay negosyo ni mo. Porte niyang gastos ang dalagko nga mga kompanya para nga pagkapagwa sang baksin batok sa COVID-19. Ti subong, ang pungsod Pilipinas sa tanan nga mga nagamanufacture sini, nag-ayo kita nga kung may mo matagaan kita share sang ila baksin. May negosasyon kita sa Pfizer, naganigosyar kita sa AstraZeneca, Sinovac, Gamaleya, kag iban pa. Para bisan paano ang asik-asik sina makadto man sa aton. Pinsarabla, ang aton sini pungsod sa Pilipinas, kung makabakal kita, butang ko mga, ang report kahapon, 148 ka milyon ka dosis para makalabot ang target, 50 tubdob 70 milyones ka Pinoy ang mapabakunahan. Ti kung 50 tubdob 70, pinsarabla, ang populasyon naton 110 milyones. Ti iiban mong 70, mga may ara pa 40 milyones na kulang nga hindi mapabakunahan. Tiyan mo ini, nga karon gatingwa gi kita, ulam wala kag tuo, realign wala kag tuo sa budget, para nga may ibakal man kita, may ipresentar kita bla, nga magtawag kita dito, Pfizer ka man, AstraZeneca ka man, o ano ka nga klase, nagapatuba sining baksin nga ni, makanigosyar kita, okay, gaya kami da. Mga worth mga 50 ka doses, 150 ka doses areo, may kwarta. Amo na ya ang baligyanay subong, kasay ang baligyanay mo. Ti kung ka cash ka budlay. Ti mo na nga ginakulang ang baksin subong, kay ti ginaokupar bakal mo sa mga manggaran nga mga kapungsuran. Amo na nga gatingwa kita bisan paano nga makakuha kita sini, nga mabakunahan man ni ang pila naton ka mga kauturan nga ang prioridad kung tani amo mga senior citizen, frontliner, kagiban pa. Nauna pa yung PSG sa aton. Hasta subong la mabalaan kung di lumusot. Kung di nakakuha, kung pilang ginbakal, libre o kung regalo, na hindi maintindihan. Haga kita palayag nga unahon ang mga frontliner, pagkatapos pitik sintas, magwa mo lang sa babas ang presidente, PSG yan na, bakunahan na. Kagyas sa subong, hindi sila kasabat. Gina-question pa sila sang departamento sang ikayong lawas. Bisan si Duque, kagiban pagka-question. Ya diin ka mo nagbakal, di nagagi. Nga gulpi lang na bakunahan na kamo iya. Amo na bla, kung isa do kabudlay intindiyon sa aton gobyerno, ginatulotakpan pa. Kagula pa magwa ang kamaturan, subong hasta subong, investigasyon nga investigasyon, gulpi lang humipos, daw gintabunan ng isyo. Ginapamangkot man lang kung di nagalin, di nag-agi.
nga pating ahensya sa gobyerno wala kabalo. Wala sabat. Daw pamulbungol, pabulag-bulag ang gobyerno. Daw wala ginasabat. Kasimple gila sa pamangkot, kundi nagalin, inigit pagsabton, kalain, amo nang malain, bala, transparent ang aton gobyerno, pero mag-amuni nga isyo, nga kadako nga isyo, wala man na kaso, kon para sa kayuhan, ang question lada, nga nakalusot, nga nakage, nga wala kabalo, ya, ang mga ahensya sa gobyerno concern, sining vaccine nga ni. Ay, hoo, ano ni, panaguay? Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 50. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis kaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Maayo ini, kasuno kay SK Federation President, Councilor Ayesha Joy Villaflor, magabaton sila sang in-kind donation. Kag wala sang cash donation para malikawan ang Malaysia. Maayo man. No? Kay kung isa involve ang kwarta, kabudlay na. Kadamo na sugilanon. Ti maayo ni. Kay para malikawan matuod ang Malaysia, ti in-kind donation lang. Ti suno kay Villaflor, kung magbulig ang publiko, prioridad nila ang panawagan nga pagkaon, tubig, toiletries, gatas, face mask, alcohol, kag bayo ang ihatag nga makabulig kita sa aton mga utod sa norte nga bahin sang probinsya
nga ginigo sang baha. Siling ni Villapro nga kung mahimo, i-sanitize na mga bayo nga luyag idonar. No, maayo, no? Ini isa ka maayo nga tikang sang Escape Federation diri sa sudad sang Bacolod. Kay kalabanan niya, kung may mga baha sa iban nga lugar, iban nga probinsya, may mga kalamidad, nagahatag bulig ang mga kabanwahanan kag kasyudaran. Subong ya, diri na gid sa Negros Occidental. So mas maayo nga kung magbulig kita dire sa probinsya sang Negros Occidental, makita balang pag-isa nga daw magulutod kita kung ano ang problema sa mga banwa, kinanglan tundan man, kag tagaan man, bulig sang syudad sa Bacolod, kag iman nga mga banwa kag syudad, nga wala ginigo ya sang baha. Kay manti ang ginigo sang baha, Talisay, Silay, Victorias, Cadiz, Sagay, Ibi, Magaluna, paibabaw sa norte nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental. So kung may luyag kamo ibulig, abierto ko no, ang opisina sang Escape Federation dire sa Bacolod Government Center. Hindi lang cash ko no, kahit kung cash no, may mulumalisya pa na. Pagkaon tubig, gatas, face mask, alcohol, kabayo, pwede sir, pwede na. Para ibulig naton sa mga utod sa norte nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental. Mayo ini nga tikang sang aton sini Escape Federation nga opisina sa idalom sang ila presidente, Councilor Ayesha Joy Villaflor. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 56. Mabalik kami pagkatapos ini. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalot na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sa
danon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayo. Happy birthday kay Wen Salanga. Wen Salanga, happy birthday karon nga adlaw. Buwas gali may dako nga selebrasyon ang Aksyon Radio Bacolod mangod birthday buwas ni Aksyon Dorel Cabato. Susubong pa lang preparado na ang waragwagan sang Aksyon Radio sa isa sa pinakadako nga selebrasyon dire buwas nga adlaw sa kadlawan ni Aksyon Dorel Cabato. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,